Mapuso Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nagpahayag nga ginakonsidera nga ASF-infected areas ang 17 ka mga LGUs sa probinsya nga una na nakalisa sa mga napatay nga baboy. Sa Iling Pedreso nakatutok. Ginpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga may 142 ka mga barangay gikan sa 17 ka mga LGU sa probinsya ang apektado sa pamalatian sang baboy. Base sa pinakauling nga report sa Provincial Veterinary Office, 9.79% sang hog population sang probinsya ang apektado sang ASF o kun hog cholera. Apang nahagan-hagana na ini suno kay Lacson. 17 and 142 barangays. Both have either had cholera or ASF. But it has not increased. It still stands at 17. Out of the 17, there were two barangays new barangays that got hit. So overall, it's still 9.79% affected. Ginpathag ni Lacson kung natubtub sa karon wala pa sa gihapon gindeklara sa provincial government nga ASF-infected area na ang probinsya. Apisar sa deklarasyon sa pila ka mga LGU nga may kumpirmado na nga kaso sang ASF. Suno kay Lacson, nagapangaman ini sa posible epekto sa iban nga hog raisers nga wala man napatsyan sang baboy. Yes, we are still able to sell. The reason really is we based it first on the reports that it had cholera. Second, that whatever it is now, when there's a mortality, we already treat it as if it's ASF. So we're already doing the protocol. We don't have to, to announce it. Sa bihak sini, ginasiguro sa provincial government nga ginatingmuan sini nga hindi na maglapta ang pamalatian. Subong nga nagapadayon ang pagtransport sang baboy sa probinsya sa Luzon, kagiban pang nga bahin sang pungsod. Ubod kay Ruel Banggoy ay Lin Pedres, Western Visayas.